Kag sa namin unong sa mga balita, subong adlaw. Kung may papamatud-an ang Truth Commission ni Mayor-elect Albee Benitez nga hindi amo nga nahimo sang Leonardia administration, handa sila nga magpasaka sang kaso. Samtang may napili naman si Benitez nga City Administrator kag City Legal Officer. Yaring report. Ginmanduan ni Bacolod City Mayor-elect Albee Benitez ang yaginpor mga Truth Commission nga mangin maid-id sa ilang nga paghimuon nga investigasyon sa tanan nga transaksyon sa present administration. Luyag ni Benitez nga matinluan ang tanan antes sa magpungko sa pwesto, kag luyag naman maklaruhan ang pumuluyo sa Bacolod sa sitwasyon sa syudad kag bentaha man ini para sa Leonardia administration kung mapamatud-an nga wala sila sa nahimo nga sala para maklaruhan ang ilang ngalan. I remember when we were forming the team, they asked me, how deep do we go? Kaya nga ako sapat ito, go as deep as you can. Because I think Bacolod deserves to know everything that has happened in this past administration. And one of the reasons why I want to do that is I want to start clean. Gusto ko magsugod from a clean slate. And moving forward, hindi pa lang masulat kung ano ang natapot sa previous administration. If there are evidence that warrants filing of cases, sa bahin sang job orders sa syudad, misteryoso pasuno sa kay Benitez kung pilagid bala ang mga job orders ng syudad. Pero sa iya natukiban, nga sa Mayor's Office pa lang, may 356 million pesos na nga appropriation para sa job orders. Plano niya nga isa sa mga una niyang executive orders nga pirmahan ang pagbalik sang tanan ng mga empleyado sa ilang mga mother units. Pinagi sini, may baluan niya man kung pilagid bala ka mga job orders ang ginakinahanglan sang syudad. Ang first mo himuon is to address anay pilagid ang JOs kinahanglan sa syudad. No? We may be putting more people than we really need. No? So there has to be an assessment kung pilagid ang kinahanglan. And after that, what are the qualifications needed per department or per project or per hatagan na sa JO so that it meets their required job requirements. Nag-umpisa na siya sa pagsugilanon sa nagkalinlain nga mga departamento kag suno kay Benitez, very cooperative ang mga nasugilanon niya. Ang City Engineer's Office, gani kuno, magasumiti sa bag-o nga resign para sa trade center sa Bacolod. Imbis abi nga Coliseum, luyag ni Benitez nga himuon na lang ini nga trade center para hindi maubos ang 800 billion pesos nga pondo para lang sa isa ka proyekto. Luyag niya nga i-repurpose kung isilo naman sa iban nga mga proyekto. Ang iban niya kwarta kag napilian niya ang mga pagkaayos ng tatlo ka dalago nga merkado sa Bacolod. Ginakayo na inisubong suno sa iya pero facelift lang ang matabo. Nakigsugilano na siya sa DBP nga bangko kung sa diin nag-loan sang kwarta ang syudad kag kulang na lang ang approval sa contractor nga natalana naman makikita sa iya sa Webes. Problema lang is of course ang contractor. No? I'm scheduled to meet a contractor this Thursday. No? So meet kami at 1 p.m. and 2 p.m. sa hapon. And if he agrees that we can renegotiate the terms of mga contract, then legally, we should be able to repurpose the loan. Samtang may napilian na siya nga City Administrator kag City Legal Officer. Kag mahimo sa sini nga semana, ipakilala niya na sila. Sa iya pagatubang sa media sa iya Thanksgiving dinner, iya ginangkat ang media nga padayunon ang paghaboy sa mga palamangkutanon sa iyang administrasyon. Ginahaylo niya man ang media nga pahibaloon siya kung may nahibaloan ang media nga hindi amo sa iya administrasyon para matapna gilayon.